ko kag taas akong sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo!
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Amo na ning ginaulat ko. Amo na ni. Oh, ba. Naguba ka man, Migo, Matyo? Dito ko buhaton sa tubig ang madugay ko na nga ginahandom nga kuhaon saya. Basi mabutang ka sa peligro? Ano gid? Basta matuman ko lang handom ko. Dire ka lang atan. Kay madugay lagi ako nga do sa maano sa babae nga na. Ato na sa. Baw, matimalos gid, Migo ko ba? Matimalos gid? Oh. Hindi! Uy, ako! Ato na. Ano bala buhaton ko man? Ano? Kung mag tribo ka man, mapawala lang ko Break na kita, hindi bala? Break man gani. Pero sa luyag mo kag sa hindi. Kuhaon ko ang madugay ko na nga ginahandom kuhaon sa imo. Agay! Oh. Agay! Ano to? Oh, Uy, ako! Masakit! Ano nga masakit man? Nakasulod na ni sa imo. Aga. Hindi na magpinita! Basi mapilas! Oh, hala. Virgin pagli nobya ni Migo Macho? Kami na magsagad ka ulag. Kay dali na lang na eh. Hipos na. Kaya nag-abot ko na. Dasig ba? Ano pang ginabuhat mo? Nakuha mo na gusto mo? Halina! Mahalin na gid man ko. Ikaw eh. Gusto mo pa nga pag yun ko ikaw sa pakusog? Dalak! Aho sing-sing! Kuhaon mo, Gid! Oh, ano to? Sing-sing ko no? Ay! Hanggang hindi ko pagkuhaon? Sing-sing ko na no? Base, iatag mo pa ni si mo bag-o nga nobyo. Yogs. Palod.
kagulot? Ang akon, ubos naman. Ang mayo pa. Dugangan tatag isa kagulot ah. Sige, sige. Dugangan to sa kakulot eh. Ano ang ibi? Ano man ang akon? Oo ah. Kanamit sang adobo. Kanami kinanay ika mag-adobo, no? Oo man. Kanami ka na. Ubos na nga akon. Naubitin nyo eh. Isa na lang ah. Para nga hindi bitin. Sige eh. Ale, wala na duba. Naubos na kaon. Ano, bigay ka na. Kaon lang ang kaon. Ikaw, Gidya. Sige lang ang pudyot mo siyang adobo. Hasta nga wala na ta makatalupangod. Nga naubos na naton, gali. Woman. Ano ba lang ibalibad na kay nanay ika man? Maminsan sa mayo eh. Para hindi ka mabuking. Ang maayo paguro. Balibad ta na lang sa kuring ah. Oo. O hindi. Wala na sang bili ng adobo nga baboy. Ay, sa ano nga tabo nga kinsang at ko man ang basket nga ginsudlan sang adobo. Pagkatapos, nagakabit man gihapon ang basket. Apang wala na ang adobo sa yahong? Ha? Pipa! Pipa! Dali di bala anay? Nga, nanay ika. Pipa, ikaw ang pabantay ko sang adobo. Nga wala na inis ang bilin. Oho, gindilapan pa pati ang mantika. Ambot nanay ika ah. Ara man da kainang adobo. Nag-abot si Filimon. Ginsingganan ko siya. Nga siya naman ang mabantay sang adobo. Limon! Dali di bala anay? Pilimon? Ikaw ang ginpabantay ni Pipa naman sang adobo? Nga wala na inis ang bilin. Oho? He? Ay wala ko ya kahilabot sa adobo na eh. Wala ko gani kay balo nga adobo ang aton sudan. Masiging kaon siyang kuring. Ano nga kuring man? Hoy Pilimon, wala na kita sang kuring dire. Kay man, ginlampusan na ni tatay mo, kay takaban mo. Gani magsugid ka mo sang matuod ha? Ginano ninyong adobo? Ambot kay Pipa ay. Ambot kay Filimon ay. Mga tunto ka mo ha? Nagatudloan ay pa ka mo nga duha? Sinong nagkaon sang adobo? Oho? May mga mantika pang sungad ninyo?
matabo nga nagahibi si Filimon kay si Pipa? Abi kadtuan ko silang kaduha? Papanawagan ako din ay sa lubi. Nanay ka. Yatag na nga ako na short. Oh! Ika? Ano mo naman ang duha ka bata? Ha? Mga animal mo! Ginubos nila kaon ang adobo? Kung hindi pa mag-ako? Ginuba ko ang short ni Pipa. Kag si Pilimon, ginpasaka ko sa lube. Hindi na kami magliwat Nasulay lang kami sa adobo nga giluto na. Oh! Nanay ka. Sorry na. Tao man lang kami. Ano kayo sa kabulan? Kisalan ka makatilo adobo nga baboy. Kundi daw sa namaguhan man kami Nan, nakabate ka kulapo? Kung makabakal ka lang pirmi kuntaan isang baboy, kundi hindi magdalok-dalok ang duha ka bata. Apa nga masarangan mo lang, amo lang ang baklon mong guno. Nga dunot pa ang ikog. Oh! Cha-cha! Ay, nga aman uray? Ma-good time kuno sa imo si Peter. Ay si Peter? Uy, hindi kuya siya Surrender na gid ako siya uray. Ay nga aman. Nga masurinder ka sa iya. Hindi mo maagwanta ang kadakuon. Ay, oo, uray. Hindi ko yung makagwanta sa kadakuon. Daw sa ano kadako, haw? Do, sa butilya lang nga gamay nga inugbalan news. Ay, amo gali cha-cha. Ate, daw pareho lang na nga nagagamit ka sang toothpick. Ay, oo, bala uray. Ang lain pa, kay ginpamangkot siya pa ako. Kung satisfied man bala kuno ako. Di, ano ang ginsiling mo sa iya? Siling ko. Oo, Peter, satisfied ako. Ay, animal! Pero, cha-cha, dako ang iya ibayad sa imo. Magpasugot ka na lang bala. Doblehon niya ang bayad niya sa imo. Hindi ka pa sina. Sige na lang gani Sugot na ako oray nga mag-good time siya sa akon. Ina iya. Diri ako. Mamati ako sang ila paghambalanan ni Cha-Cha kag Peter. Katong gid si imo no. Udo sa malunay ako bang. Uy, si
Peter na ina. Ari na ako, Peter. O sige na sulod na. Kay na pa to. Ha? Ati, aragoy. Sakitan ka mo, Chacha? Oo, ha? Dusa, hindi ako makaginhawa. Ay, maayo gin man mag-into si Chacha ho. Pero ang matuod, daw sa nagabasa lang siya sang comics. Oh, next! Ay, abaw! Nix! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Flash sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Natasha. Nagapanuigon sang 65 anyos. May bana ako, apang wala kami sang anak. Ang akon kasaysayan nga ini, madugay na nga natabo. Apang daw san ulang, sang nag-asawhay kami sang akon bana. Sadto, nagapanuigon pa lang ako sang 19 anyos. Kag amuman si Rustico. Si Rustico, nagatrabaho bilang kargador sa pantalan. Apang sa malain nga palad, gindumtan siya sang iya mga kaupod nga kargador. Ginpulihan siya sa barko, gani nga nabalda siya. Sa nag-ayo siya, nakimpay ang iya isa kakamot. Kag hindi na siya makapangabudlay pa sang maayo. Gani ang ginhimo namon. Nagbakal na lang kami sang sikad, kag nagbiyahe na lang si Rustico. Apang sang ulihi, nasunog ang squatter nga ginaistaran namon.
Gani wala na kami sang balay. Kag para nga mabuhi kami, nagpanipo na lang kami sang salsalon kag mga plastik. Kag amo ining amon ginabaligya. Gani ang amon jutay nga balay, puno sang mga basura. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nahadlok ako, Salvador. Nahadlok gid ako. Nahadlok ako sa mga tawo ni Senyor Calixto. Abi, ibaligyan na lang nato ng aton jutay nga uma sa ila. Kag maghalin na lang kita diri. Hindi na mahimo. Ato lang duta gayni. Iya ini sa ako mga kaduduhan. Kag hindi sila maluyag nga magkadto ini sa iban. Kag amo na rin akong ginasaligan, nga ipapanubli sa atong duha ka mga anak. Apang nahadlok ako, Salvador. Basi kung piliton kanila nga ibaligya, kag kun mamatok ka man gihapon, patson kanila. Nalipat ka na bala? Nga si Senyor Calixto, ginakahadlokan diri. Abusador na siya ya, kag abogado pa. Kag dason, nagabulig pa na sa iya ang mga rebelde. Wala ko mahadlok. Nakahibalo ako sila. Apang wala ko mahadlok sa ila. Kung makahibalo sila magpatay, maghimo ko man ina. Hindi! Nalipat ka na nga sila ang hustisya, Salvador. Sila! Kag nakahibalo kagid sila. Nakahibalo ako sila. Kag wala gani ako mahadlok sa ila. Abi, Salvador, magpamati ka man ay. Gagmay pa nga atong duha ka anak. Kag si Jo Marie, 8 pa lang katuig. Kag si Glenn, 7 katuig. Anhon ko na lang sila kung wala ka na. Magpasugot ka na lang, Salvador. Sige na ay. Pasugti na lang ang gusto nila. Utang nga buot. Hindi, Marina. Batok sa akong buot ini. Makig-away ako. Ipakigbato ko ang akong matarong. Marina? Ay, abo, Marina! Nang tilyang? Anong natabo? Ang bana mo, si Salvador. Nagpakig-away sa mga tinawo ni Senyor Calixto. Gani kaging tiro siya. Ano? Ay, bo, Diyos ko! Ang bana ko! Anong natabo sa iya nang? Ano? Patay na siya. Gibayaan siya dito sa mga tao ni Senyor Calixto. Hindi! Katui siya! Oo, nang tilyang! Salvador! Bala ko! Kung namati ka lang kuntani sa akon. Kung namati ka lang kuntani. Kuntani, wala ini matabo sa imo. Wala. Paano na lang kami karon sa imo mga anak? Paano na lang kami, Salvador? Eh, Marina, ang maayos hindi. Maglikaw ka na lang. Maglikaw ka. Pati sa imo duha ka anak ka lalaki. Hindi ba ako makapaminsar sang maayo ko kabuhaton? Kinahanglan. Ipalubong ko anay si Salvador nang. Ipalubong ko siya. Mapauli na lang kita, Nay.
kita na lang nabiling diri sa lulubngan ni tatay. Oo, anak. Mapauli kita. Nasubuan gid ako magpaminsar. Nawala na ang imo, amay. Hindi na gid naton siya makita. Sige lang, Nay. Kaya kung magdako na ko, pamatyan ko man na sila. Jomare, hindi ka maghambal sina. Basi kung mapatian ka. Jomare! Oh, Diyos ko! Tintirang ako, anak! Jomare! Ginpatay ang bana kag anak ni Marina, kag amo na lang ang pagtalangison sini sa pagpadayon ko pagid. Wala gid ako maguna-una. Nga pati ikaw, anak. Ipapatay ni Senyor Calixto. Nga nga nakahimo sila sini. Nga kapintas sa ila. Oh, Diyos ko. Oh, Marie. Anak ko. Salvador! Bana ko! Ginsugo ako diri ni Senyor Calixto. Nga mas wilanon siya kuno sa imo. Parte sa ano? Magalin ka mo sa iya duta. Iya ini sang akon bana duta. Amon ini. Ang madason niya mapatay among imo isa ka anak nga lalaki. Diin siya. Ano? Wala. Wala diring akon anak nga si Glenn. Nag-eskwela pa siya. Hindi mo na siya makita. Gani sa luyag mo kag sa hindi magalin ka dire. Halina. Kay kung hindi, ikaw naman ang madason nga ilubong, hindi gani ang imo anak. Hindi. Makikita ako kay Senyor Calixto. Basi palang kung maluoy siya sa akon, makikita ako sa iya subunggit. Din kita makadto, Nay. Makadto kita kay Don Calixto. Ibaligya nato ng aton duta sa iya. Ha? Kag maghalin na lang kita diri sa aton lugar. Nga, anay, haw? Amoy ng luyag niya. Gani sundo naton siya. Kung hindi abi kita magsunod, Nay. Patso niya kita, anak. Amo gali. Kalain gali sa iya, Nay. Gapamatay siya tawo. Oo, anak. Dali na. Malakat na kita. Basi kung maayawan siya sa paghulat, kag maakig naman siya sa aton. Oo, Nay, Amoy ning balay ni Don Calixto, Nay? Oo, anak. Amo ini. Dako ba? Daw palasyo. Ara si Senyor Calixto, ho? Nagadayan-dayan siya sa ila sular. Amo gali na si Don Calixto, Nay? O hala. Dako
ako iya tiyan eh. Anak, shh, hipos. Hindi ka magahod. Mapalapit ako sa bantay. Agud nga makasulod kita. Oo, Nay. Dali na anak. Masulod na kita. Nagsiling na kuno si Senyor Calixto nga pwede na kita makasulod. Amo gali, Nay. Ato siya oh. Nagapungko sa bangko. Dali ka. Oo, Nay. Maayong adlaw sa imo, Senyor Calixto. Anong kinahanglan mo? Ikaw ang asawa ni Salvador? Oo. Ako. Kag siya ang akon anak. Ang akon isa ka anak, napatay naman. Samtang ginalubong ang akon bana. Basi kon mamangkot ka kung sinong nagpatay sa imo bana. Wala ako makaibalo. Hindi na ako mamangkot sa imo, senyor. Gusto ko lang nga ibaligya na sa imo ang amon duta. Karon nga wala na ang akon bana nga si Salvador. Maayo! Maayo! Baklon kong duta mo sa dako nga bili. Salamat, Senyor Calixto. Sa isa ka kondisyon. Ano nga kondisyon? Ibilin sa akon ang isa mo ka anak. Ano? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na yung Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, amo na lang kakibot ko sa ginsugiran ako ni Jay nga nagbalik si Nini. Kaginprangka niya ako nga ako gihapon ang iya ginahigugma. Apang ginhambal ko man sa iya nga hindi na kami pwede tungod kalaslo na ako. Isa sinakaadlaw, ginhambalan ko si Cristel nga hindi na ako makakadto sa ilabalay tungod masako na ako sa paghanda sa amon kasal. Sa pagpadayon ko pagid, Cristel, nano ka? Nga samtang nagahilapit ang aton kasal, napiyaran ko nga kalapsi sa imo. Oo man, pero wala sang kaso ini Masako lang biyak ko mo. Hindi ka gid magpatama Man gusto ko nga mangin matahom ka sa adlaw sa aton kasal. Oo, Chin.
Nang, ari na ako. Ngagin patawag mo ako? Si Rose, ato sa ospital. Ano? Si Rose na ospital? Nga man nga, anong natabo sa iya? May balatian siya. Amoy na nga ginpatawag ko ikaw. Kagluyag ka mahambal ni tatay. Ate, oo nang. Makadto ko dito sa bunggit. Maayo kay are ka na, Chino. Choy, anong natabo kay Cristel? Anong iya balatian? Leukemia. Ano? Amoy lang iya balatian. Leukemia, Choy? O Diyos ko, pero Choy nga kahinali sinihaw? Madugay na nga nakahibalo si Cristel nga may balatian siya nga mo sina. Apang hindi siya maluyag nga makahibalo ka. Pag hindi siya maluyag nga magpalibog ka. Choy, gusto ko siya makita. Gusto ko siya makita, Choy. Magsulod ka lang sa iya kwarto. Nagakatulog si Cristel. Kaniwang kayo sa iya. Oh, Diyos ko. Naluoy ako magtulog sa iya. Cristel. Cristel. Oh. Cristel, makaluluoy ka man. Chino. Ako ini. Nga wala ka magpanugid sa akon nga may balatian kagali. Ha? Nga wala ka gid magpanugid. Ay, hindi ako maluyag nga masakitan ka. Palangga ko kid ikaw, Chino. Cristel, magpahayo ka ha? Magpahayo ka dayon. Kay malapit na lang ang aton kasal. Ha? Oo, Chino. Apang kun ano kit man ang matabo. Hindi pagkalis diyang akon pagkadula. Madamo pa sang babae, Chino. Hindi ka magambal sina, Cristel. Hindi. Sana siling ko na. Magpayo ka ha. Pinitang magayo ka. Bangod kasal na naton si hindi madugay. Oo, Chino. Sige na, magtulog ka ha. Bantayan ko ikaw. Oo, Chino. Matulog na ako. Apang gusto ko nga hindi mo ako pagbayaan. Oo. Hindi ko ikaw pabayaan. Sige na, magtulog ka na. Iyo nga mga mata mo. Nagpiyong na siya. Cristel, makaluluoy ka man. Kag wala ko sa mahimo kundi nga lang tawon ko ikaw. Kaguyatan ng ibong mga kamot samtang nagatulog ka. Ang mga mata ni Cristel, may mga luha nga nagatulog. Pahiran ko ang mga luha niya. Diyos ko, paayuwaman si Cristel. Maluoy ka, Diyos ko.
Naluoy gid ako kay Cristel sa makita ko siya sa iya kahimtangan sa ospital. Sa pagpadayon ko pagin. Ay, Chino, kamusta na si Cristel? Gindala sa Manila, nay. Dito sa ipabulong. Kaya basi ko nga mag-ayo sa dito. Ati, maayo kun amo sina. Mas maayo nga didto siya sa Manila. Maayo ang mga doktor didto. Kag kumpleto sila sa gamit. Kabay pa, nay. Luyag ko gid nga mag-ayos siya. Sa wala pa mag-abot ang amon kasal. Bay, Chino, nano ka? Nga ginasumbag mo ang dingding. Nay! Patay na si Cristel! Bay, ano? Patay na si Nay. Patay na si Cristel? Oo, Nay. Hintawagan ako sa ngiyamay. Kinsiling niya nga patay na si Cristel. Ay, abo, Diyos ko. Patay na si Nay. Wala na yung gintuman ang ginsiling niya nga mabalik siya. Wala ka siya magtuman, Nay. Wala gid. Ay, Chino, pagbuot sang Diyos ang tanan nga ini. Kasakit, Nay. Kasakit. Gintapos lang niya yung birthday na niya kag napatay man siya. Kasakit kayo, Nay. Ay, Tuman, kasakit. Chino, anak, patuna na lang nga wala na si Cristel. Ote, malakat ka sa Manila. Nagsiling ka nga makadto ka didto, agud nga makita ang bangkay ni Cristel. Hindi magpasugot ang mga ginikanan niya na nga magkadto ako dito. Nagbilin ko na si Cristel nga kung mapatay siya. Hindi siya maluyag nga magkadto ako dito sa lubong niya. Amo gali. Dito na lang kuno nila ilubong si Cristel. Ilubong siya, Nay. Gabi siya ng bangkay niya, hindi ko makita. Chino, amoy nang gusto sang napatay. Gani kinahanglan nga sundon mo, ina. Hindi man siya maluyag nga masakitan ka pa, Chino? Nga mo sining kapalaran ko, Nay. Nga nagakadulang mga babae nga ginapalangga ko. Nga, Nay. Natabuan lang, inaanak. Ayhan, hindi ka mo para sa isa kag isa. Saan ugali ang iya lubong? Sa adlaw ko no mismo sang kasal namon. Amo gali? Oo, Nay. Adlaw sang kasal namon. Amo ang iya lubong. Cristel, amoy ning adlaw sang lubong mo.
Kag hindi ko man masaysay ang kalisod kinabatsagan ko subong. Amoy ni kuntaning adlaw sa ngaton kalipay. Apang wala ko magunahuna. Nga amo man sining adlaw nga matapos na ang tanan sa aton. Bangod wala ka na. Kag amo na lang ining akon handumanan sa imo. Ang laragway mo ngayon eh. Malipayon ka diri. Nagakadlaw ka diri. Daw baryo ba lang nga wala sang masubok nga matabo sa imo? Apang ang imo laragway ngayon eh. Kag ang tanan nga may kaangtanan sa imo. Ilubong ko man. Dungan sa imo paglubong dito sa Manila. Daw sang sano lang no? Duha ka tuig na ang nagligad. Sugod sang mapatay si Cristel. Oo, Nay. Duha ka tuig na nagligad. Kag salamat. Amat-amat nga nadulang kasakit nga nabatsakan ko. Daw medyo nagbalik na sang normal ang kabuhi ko. Ay, gali, Nay. Kaya ina bala, nakita ko si Nene. Nagabot na si Halin sa Manila. Si Nene? Oo, Nay. Mangamusta ko karon sa iya. Makadto ko sa ila kung may panahon ako. Kamusta ka na, ni? Ay, Chino? Maayo man. Ikaw, kamusta ka man? Maayo man na. Nga wala madayon ang inyo kasalaw. Napatay si Cristel. Ano? Kag wala ko mahimo eh. Kaya ang ribal ko, tama ka isog. Sino nga ribal, haw? Si kamatayon eh. Chino? Napatay siya mga 2 na katuig ang nakalikat. Amo gali. Sorry Wala ako makahibalo. Ang dumdum ko kung malpayon ka mo sa tion nga ini. Wala kami sang swerte. Hindi gali kami ang para sa isa kag isa. Ikaw ya? Kamusta ka na? Amo man gihapon Nga wala ka pa nagpamanaw? Nagsili ako sadto pa. Nga ikaw ang una kagkatapusan nga lalaki nga higugmaon ko, Chino. Nene? Amoy nang matuod. Apang sa pihak sina. Ginhandom kong inyo kalipayan ni Cristel. Ginahigugma ko man ikaw gihapon eh. Ang pagigugmang nga nabatsagan ko sang una para sa imo. Wala magbago. Wala ko maglaom nga may kasugpon pagali ni. Chino. Sugot ka ba lang nga padayuno na to ng aton kahapon? Hani? Oo, Chino. Sagot ako. Ni, abi mo lagi na ko magunahuna. Nga kita gali yang para sa isa kag isa. Kita gali ang gintigana sang mahal nga Diyos. Kita ni. Chino. Pero, mapasugot ayan ang mga ginikanan mo? Kung mapakasal kita nga duha? Hambalo naton sila. Sang una, hindi sila magpasugot. Nga ikaw nga akong mangin boyfriend. Kag naglakat ako sa Manila. Agod ipakita sa ila. Nga handa ako mag-antos nga malayo sa imo. Kag nagpangako ka nga mabalik. Agod ipakigbato ang aton paghigugma. Wala ako malipat, Jen. Kag subong, tumanon ko ng akong pangako sa imo. Nay, may hambal ako sa imo. Ano inaanak? Nagaplano kami ni Chino nga magpakasal na. Bago lang mapatay ang iya nga nobya.
Duha ka tuig nang nagligad, Nay. Kagusto na namon nga magpahamtang sa malinong. Ate, ambot sa inyo. At kung amoy nang gusto ninyo, kamong mahibalo sang inyo nga kasal. Ote, saan o gali kamo mapakasal? Hambalan anay namo ni Chino ang adlaw sang amon kasal. Chino, malipayon gid ako. Wala ako magunahuna nga maabot pang adlaw nga ini para sa aton. Amo man ako ni. Wala gid ako magunahuna nga ikaw para sa akon, kag ako para sa imo. Kita gali ang gintigana sang mahal nga Dios para sa isa kag isa. Ginkasal kami ni Nini. Kag ang mga handumanan ni Cristel, daw isa na lang kamatahom nga damgo sa akong katulugon. Kag sa bulig ni Nini, amat-amat nga nalimtan ko si Cristel. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Chino. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasako. Basta Radyo Bumbong! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Standard time, 15 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan, nyari na ang pagdulong namon sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw, Miyerkules, petsa 4 sa bulan sang Mayo sining 2022. 5 kaadlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod nga magaserve nga voting centers handa na para sa eleksyon sa Lunes. 23 ka mga classroom sa Andres Bonifacio Elementary School pagagamiton bilang presinto sa Mayo 9. Directors ng Social Action Center sa Diocese of Bacolod nagpanawagan sa mga botante nga magwa kag i-exercise ang ilang kinamatarong nga magboto. Presidential candidate Faisal Mangundato kag Vice Presidential candidate Carlos Serapio nagplastar sang ilang plano sa Comelec KBP Forum. Imbestigador sa Bacolod Police Station 2 nga nadakpan nga nagabaligya sang illegal firearm. Napasakaan na sang kaso.
Mag-asawa nga miyembro sang NPA nga nagsungka sa Bacolod City Police Office may panawagan sa publiko. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyat to mga kabombo nga aton nga mga headlines karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nga mga nagapanguna nga balita upod sa inyo. Mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Saylo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita. Nakahanda na ang tanan nga mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod nga magaserbe nga voting center sa maabot nga May 9 national and local elections. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Peter Galimba, Assistant Schools Division Superintendent sa Department of Education o DepEd Division of Bacolod City, na preparar na sa mga manunudlo kag school heads ang mga kwarto nga pagahimuon nga polling precinct. Suno kay Galimba, nakaprepara na mga manunudlo kag naka-coordinate na mga ini sa Commission on Elections sa COMELEC kag sa local government units. Natala na buwas nga adlaw nga checkyaron kag imonitoron sa mga ini ang mga eskwelahan nga himuon nga polling precinct sagod nga mahibaluan kung ano ang mga issues kag concerns nga naengkwentro sa mga school personnel samtang ginapreparar ang mga eskwelahan. Kasubong man nga iga-convene nila buwas ang Division Election Task Force sagod nga matumod man sa mga ini ang terms of reference sa nagahilapit nga eleksyon. Wala pa sila sang nabato nga mga concerns nga naengkwentro sa mga manunudlo apang checkyaron pa sang mga ini sa mga supervisors. Ginpayag man sini nga ang mga manunudlo ang ginaabisuhan nga magpabilin nga non-partisan sa subong nga eleksyon. Kay nasang aga ginorient man sang COMELEC ang mga manunudlo nga magaserbe sa tion sang eleksyon. Nagpanawagan man ni sa mga botante nga ang pagboto ang isa ka kinamatarong kag dapat gamiton ni sang insakto. Our teachers and school heads have already prepared, and in coordination with COMELEC and the local government unit, all classrooms designated as polling places had been prepared by our teachers and also our school personnel. Ang kaban sa pagpayag ni Peter Galimba, Assistant Schools Division Superintendent ng DepEd Division of Bacolod City. Nakahanda naman ang Andres Bonifacio Elementary School o ABES 1 para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Lolita Cabahog, ang principal sang ABES, nakahanda na ang 23 ka mga classrooms sa gunimuon nga polling precincts. So kay Cabahog may ginhanda sila nga 23 ka mga polling precincts kag 23 mga ka-holding areas. So diri tanan nga mga classrooms sa tanan nga mga grade levels ang gamiton para sa polling precincts kag magluwas na lamang sa ancillary. Naghanda man ang eskwelahan sang isa ka kwarto para sa isolation sa mga fever issue kon sa mga magalain na pamatsyag sa adlaw sa eleksyon. Kasubong man nga naghanda man sila sang clinic. Nakabantay man ang mga barangay health workers, kasubong man ang medical team. Ginaprepara man ang mga banyo sang eskwelahan. Naka-coordinate naman sila sa Bacolod Police Station 2 sa pagpanguna ni Police Captain Paul Vincent Pindon para sa seguridad sa adlaw sang eleksyon. Ginpakayo naman sini ang mga dapat kayuhon para sa water supply. 5 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang magaboto sa ABES kag ginalauman ang 12,000 ka mga botante. Ginalauman nga sa Biyernes ang hapon magkapatigayon na sang final testing kag sealing sang VCMs. Mayara naman sang 23 ka mga manunudlo ang kabahin sang Board of Election Inspectors o BAIs, kag napulo naman ka-support ang magaserbe sa ABES 1 sa Mayo 9. Nagpanawagan man si Cabahog sa mga botante nga temprano pa magpadulong sa polling precincts, agod nga makaboto man sang temprano. Halos tanan gid nga rooms we are good to go except sang ancillary rooms. At same time we also have prepared mga isolation rooms kag clinic para in case bala nga may mga ara nga mga health conditions nga kinahanglan ta i-address ara. Dason ang barangay health workers and medical team will be with us to out should there be cases sa mga feverish. Ang kabahin sa payag ni Lolita Cabahog ang principal sang Andres Bonifacio Elementary School 1. Nagpanawagan ng director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod sa mga botante nga magwa kag i-exercise ang ila kinamatarong sa pagpili sang masunod nga mga opisyales sa pungsod sa Mayo 9. Ini kadungan sang ginpatigayon nga penitential walk sa mga kaparian sa syudad sang Lunes nga nagapakita sang pagpanawagan sang matinlo, tampad, yag malino nga eleksyon. Suno kay Father Chris Gonzales, madamo nga mga madre, brothers, kag mga nanari-sari nga katapo sa nagkalain-lain nga parokya nakigbahin sa
penitential walk nga nagsugod sa Lupit Church. Sunod sa iya alas 5 sang kaagahon sila nagsugod sa paglakat kag nagabot sa cathedral alas 7 sang aga kag nagsugod sang Santos nga misa. Kon nagpanawagan ini sa mga butante nga dapat makigbahin sa eleksyon kag pabantayan batok sa mga may tinutuyo nga mangdaya mang sabotahe kay magbakal sang boto bangod paagi diri mapakita ang pagpalangga sa pungsod. Sunod sa iya dako ang mga epekto sang sini nga tikang sa masunod nga 6 ka tuig nga nga puturo sang pungsod. Nagpanugyan man si Father Gonzales sa mga botante nga hindi magyawi-yawanay kag respetuhon ang pilion sang isa kag isa. Kung gina siguro ang panawagan sa aton nga mga Kristiyanos o kung mga Pilipino nga nagapalangka sa pungsod naton kay kadamo gid sa ano manen mga lingin ulo bala nga nagatinguha nga dayaan o mangbakal buto o kung sabotayhon kung nano man dira. Pero ara kita dapat nga madayon nga nagabantay. Ang kaban sa pagpayag ni Father Chris Gonzales, Director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod. Samtang ginaduso ni Presidential Candidate Faisal Mangundato ang pag-ilis ng sistema sang gobyerno sa Pilipinas pagi sa federalismo. Sa Comelec KBP Forum nga ginaere, kaina sang aga, gipayag ni Mangundato nga masolusyonan lamang ang mga problema sang gobyerno kung baguhon ang sistema. So sa Presidential Candidate, dako man ang income disparity sa mga negosyante kag mga empleyado. Agon nga masolusyonan ang problema sang gobyerno, nagakadapat nga iduso ang pag-produce sa mga supply kaangay lamang sa kakulangan sa food security. So kay Mangundato, kung ang problema ang sa pagkaon, nagkakadapat lamang nga hatagan sa gobyerno sa nagkakaigo nga suporta ang mga mangunguma agod nga makaproduce sa madamo nga supply sa pagkaon. Samtang naduso man sini ang husto nga paggamit sa natural resources sang pungsod. Ang gusto namin, ang gusto ko mangyari sa ating gobyerno kung ako ang palarin malulog sa pagkapangulo, presidente ng ating bansa, ay ako po ay tatawid na po sa pagiging bagong sistema na yun ang tinatawag na gobyerno na maaaring matawag natin na mailapit natin sa mga tao nang sa gayon yung lahat ng problema ay matugunan. Ang kabayan sa payag ni Presidential Candidate Faisal Mangundato sa Comelec KBP Forum. Ginpahayag naman ni Vice Presidential Candidate Atty. Carlos Serapio nga nagakadapat lang nga kundiin ang problema didto man ini solusyonan. Suno kay Serapio, kung siya ang mangin Vice Presidente sa Pilipinas, ipatuman sini nga ang local government unit sa LGUs ang mahatag sang solusyon sa problema sang ilang mga lokalidad kag ini ang mahimo kun madayon ang federalismo. Sunod diri ang mga LGUs ang dapat nga mayara sang economic development plan. Samtang ginpahayag man ni Serapio nga sa krisis nga kaangay sang COVID-19 pandemic, nagakadapat lang nga bantayan ang mga borders nga wala sang makasulod sa isa ka lugar, nagikan sa sagwa agod nga hindi maglaptang balatian sa piyak nga bahin. Ginpahayag man ni Serapio nga agod nga masolusyonan ang problema sa literacy sa pungsod, nagakadapat nga gamiton ang mga teknolohiya agod nga mabuligan sa pag-address ang nasambit nga problema. Bakit hindi nga makabasa yung mga bata? Gamitin mo yung technology wide na lang. Kasi lahat ng bata, kahit na maliit pa siya, gusto niya may telepono siya, gusto niya nakaka-text siya, gusto niya. Kung gusto mo maging siya kagad, nakakabasa at nakakasulat, ay gamitin yung ganyang hilig ng mga bata sa teknolohiya. Dito sa edukasyon. Ang kaban sa pagpayag ni Vice Presidential Candidate Atty. Carlos Serapio. Maayo nga personnel ang pagkilala sang Station Commander sa Bacolod Police Station 2 kay Police Staff Sergeant Jerwin Catolico, ang investigador sa nasambit nga istasyon nga nadakpan sa entrapment operation sa Integrity Monitoring and Enhancement Group Visayas Field Unit nga nagbaligya sang illegal nga armas luthang. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, wala siya sang masaway kay Catolico sa pag-abot sa trabaho bangod halos tanan nga mga kriminalidad nga ginibestigaran sini ang naresolba man kag na-file ang kaso. Suno kay Pendon, wala man sang pending nga mga ulubrahon bangod maayo ang pagtrabaho ni Catolico. Ginchekyar man sini ang mga investigasyon ni Catolico kag wala man inisang nakita nga mga issues. So diri ginakabik man sini nga ang mga personnel sang Station 2 ang kaangay sang iya nga mga utod. Masabi man sini nga ginakamusta ang mga tinawo agod nga mapabatsyag ang concern, abisar nga istrikto ini sa trabaho kasubong man nga matindugan ang bilang amay sang Station 2. So kay Pendon, wala man siya sang ideya
Nga madugay na si Katoliko nga ginamonitor sa Integrity Monitoring and Enhancement Group on IMEG Visayas Field Unit. So diri ginhimo lang sang IMEG ang ilang mandato kag nakadepende na kay Katoliko ang pag-prove sang innocence sini sa kaso nga pangatubangon. Ginpahayag man sini nga ang pagkahibalo sini nga sang negosyo ni Katoliko ang buy and sell sa mga salakyan kag kung kaisa dinadala niya pa ini sa Station 2 ang salakyan kag ginapakayo sa mekaniko. Ginapabayaan niya na lamang ini bangod na intindihan man sini nga hindi na ini maintindiran o kon maatindiran sa investigador ang negosyo bangod sa kasakuon sa mga trabaho kag ilabi na nga nagahilakip o kon nagahilapit ang piniliay. Nakibot man gani ini nga mayara sang nagkadto nga IMEG sa ila estasyon. So, ang pagkabi ko na si ila, hindi na iba. Magulang ko na, mga utod ko na sila. Ang natabo is inevitable man, kay obligasyon asang IMEG ang ilang kwan. Ila mandato na ngobrahon ang mga bagay. Kaya ginamonitor nila, kag gina-check nila kung may mga pulis pa kita nga gaobra sa illegal. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang ginpahayag naman sang City Director sa Bacolod City Police Office nga mahimo na pasaka na ang kaso kay Police Staff Sergeant Cherwin Katoliko. So kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, business-minded si Katoliko bangod mahilig sa buy and sell sa mga salakyan apang ang firearms sa illegal gani at ubangon niya ang konsekwensya. Ginpahayag man sini nga ang mapamatud-an nga nakabakal sang armas kay Katoliko ang sarangman nga makasuhan. But we are very fortunate nga diri nag-surrender sa aton. Thank you for trusting Bacolod City Police Office. Basit may harap pa na gusto file na siguro ang case niya, no? Nakakanda naman na siya tactical interrogation siguro. Kabalo naman ang aton nga mga operatives on what to do with that, no? I think aron sa ila disposition. I think is the business-minded kasi daw siya, mahilig mag-buy and sell bala. Mahilig sa mga salakyan. Galing kiti ang firearms, di illegal na iya. So, he has to face the consequence. Ang kabayan sa payag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginpangunbalahan sang City Director sa Bacolod City Police Office ang mag-asawa nga miyembro sa New People's Army o NPA nga nagsungka kahapon. Suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginakalipay sini ang pagsungka nanday alias Taltal kag alias Karil kay nagpasalamat man siya nga sa BCPO ini nagsungka. Nagpanawagan man si Martir sa iban nga luyag nga magsungka nga hindi magpangduha-duha. Bangod ang BCPO ang handa nga mag-assess para sa pagbalik sa mga ini sa sabak sang gobyerno. But we are very fortunate nga diri nag-surrender sa aton. Thank you for trusting Bacolod City Police Office. Basit may harap pa na gusto mag-surrender, your avenue is here in Bacolod City. We will facilitate your surrender. Harap na nangadaan, no? But bago pa lang ni namon na usar ay ning table for peace. Kay bago mo lang yan may nag-surrender. Ang kaban sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, samtang ginsaysay naman sang duha kon paano ang mga ini nakasulod sa hublag. Suno kay alias Karil ang medic sang Platoon 2 sang command nga yara sa 6th District o kon 6 area. Siya ang 17 anyos pa lang sadto sang nadala nga mag-upod sa hublag. Antes pa manini na recruit, nag-eskwela ini kag ginapadalaan sang sulat nga nagaunod sang propaganda batok sa gobyerno kung sa diin siya ang nadala bangod sa lamharon pa lamang sini nga pagminsaron. Suno kay alias Karil ang sang yara ini sa hublag, masami ini nga ginakulbaan. Suno diri wala siya naka-eksperyensya sang sexual harassment bangod wala man sila ginapahanugutan nga magtulog nga babae kag lalaki sa isa ka tululugan. Suno pa kay alias Karil sa tion nga magtulog sila dapat 4 o kon sobra pa ang mga ululupod sa isa katulugan. Ginpayag man sini nga mga iya nga pamilya ang ara sa komunidad kag siya lang ang nag-upod sa CPP-NPA. Suno kay alias Karil wala gid sang maayo nga mahatag ang pag-upod sa hublag. Nagpanawagan man ni sa mga ginikanan nga bantayan ang mga kabataan agud nga hindi maengganyo nga mag-upod sa hublag. Nagpanawagan man ni sa mga kabataan nga hindi gid magpati kag magpaengganyo agud nga mag-upod sa CPP-NPA. Wala sang libre nga eskwelahan, sang libre nga pagamutan. Siyempre, natandog man ang akong kagalingon bilang estudyante nga magsulod sa NPA. Kay kung hindi ka nila dalon sa propaganda, kailoon ka nila sa cultural. Kadamo naman sa mga kaupod nga nagpahuway, labi na sa ligad sa nagapadala sulat, ng iba nagkalamatay. Ang kabahin sa pagpahayag ni alias Karil,
Samtang ginpahayag naman ni alias Taltal nga ang pamilya sini ang katapos ang hublag sang 1980s, suno kay alias Taltal ang duha niya ka mga utod ang napatay sadto sa engkwentro batok sa tropa sang gobyerno, samtang isa niya ka utod kag amay ang nagbalik sa sabak sang gobyerno. Wala man siya ginahambalan sang amay kag utod niya nga magsungka, apang ginapanumdum na sini ang magsungka. Nagkuha lamang ini sa nagkakaigo nga panahon kag nagsungka bangod ginapanumduman sini ang mahimo nga matabo sa iya kung mahibaluan sa mga ini nga mabalik siya sa sabak sang gobyerno. Suno kay alias Taltal sang tuig 2020 ang pinakaulihin niya nga upod sa engkwentro, kag ini man ang ulihin niya nga pag-upod sa rebelde nga grupo. Nagpanago sila sang iya nga asawa kag bangod membro sang task force kasanag ang amay sini. Ginistorya niya ini angot sa pagsungka sa mga otoridad. Ginbuligan man sila kag natigayan man niya nakasungka sa BCPO. Nagpanawagan naman ini sa masunod nga magapungko sa gobyerno nga ipadayunon ang programa nga nagabulig sa mga kasubong nila nga nagabalik sa sabak sang gobyerno. Nahatagan naman sila sang local government unit sa LGUs ang hinubaan sang cash assistance. Wala nga sila ga-convince sa akon. Pero may una-una na kong magpuli. Galing kay mismo sa akon upod, daw budayan man tabala mag-direkta puli. Mga kuha lang ko simpo nga makapuli ko nga hindi mismo sila nakabalo. Sa encounter, ma'am, bali, sang last na akon nga pagpuli, mutong akon upod, naka-enkwentro na, pero wala na po sila time. Ang kaban sa pagpahayag ni alias Taltal. Samtang sa police report, wala gid natabangan ng isa ka lineman sa isa ka telecommunication company matapos na kuryente sa Barangay Balintawak, Escalante City kahapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ang biktima ang kilala kay Melbert Mascardo. Siya ang nag-install sang kable sa babaw sang poste sa ginali lamang sininga natandugan ng isa ka live wire kag na kuryente. Nadulaan ni sa kanimo sa babaw sang poste kag ginpapanaog sang mga rescuers. Ginhingagaw pa si Mascardo sa dala sa ospital apang gindeklar nga dead on arrival. Kag sa ato na katapusan nga balita, ginaaligar na trepa ng isa ka 23 anyos nga lalaki nga ginkastigo patay sa Hacienda Carmanchica sa barangay Don Salvador Benedicto, Pontevedra, DSB, Pontevedra, Negros Occidental, sang Mayo 2 ang kagahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy Chief sang Pontevedra Municipal Police Station, una ang mga ini nga ginpahibalo nga may traffic accident nga natabo sa lugar apang kung sa diin ila nakitaan ang biktima nga si Jerry Eduardo, 23 anyos, residente sang sitio Pinabalunan, Barangay Antipolo, Pontevedra nga nagahamyangon. Dugoon kag madamos ang pilasa ng kalain-lain nga bahin sang lawas. Gindala ini sa ospital apang gindeklarar nga patay pagkatapos ang pila ka oras. Sunod kay Pinheiro, santo sa pahayag sang pamilya sang biktima. Si Eduardo ang nakahambal pa sa iya nga utod ante siya nga mapatay, nga siya ang natripan apang wala sini natuad kun sanday sino kag pila ang naghimo sini sa iya. Sunod sa utod, mabuot ang biktima kag may karelasyon ini nga agi. Wala man ini sang kontra gani ginalantaw nga siya ang natripan lamang. Wala naman sang CCTV sa lugar gani wala sang may nakahibalo kung sino ang naghimo sini sa biktima. Before ini napatay, nakahambal sa iauton ba nga sa gabi ito ko no, na ano ni si ma'am, na-tripan sa ko no, bali yung kastigo sa ko no, pero hindi ka panugit kung sino, kung pila ka tao ang nagkastigo siya, intresingan siya daw. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy Chief sang Pontevedra Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyan ito mga kabombo nga mo niyang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga ng mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules Petsa 4 sa bulan sang Mayo sa 2022. 6 kaadlaw na lang, 5 kaadlaw na lang gid ang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Gagantes kita magtako patundan ay panumbalikan ang aton nga mga headlines. Mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod nga magaserve nga voting centers handa na para sa eleksyon sa Lunes. 23 ka mga classroom sa Andres Bonifacio Elementary School paggagamiton bilang presinto sa Mayo 9. Director sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod nagpanawagan sa mga botante nga magwa kay exercise ang ila kinamatarong nga magboto.
Presidential candidate Faisal Mangundato kag Vice Presidential candidate Carlos Serapio nagplastar sang ilang mga plano sa Comelec KBP Forum. Imbestigador sa Bacolod Police Station 2 nga nadakpan nga nagabaligya sang illegal firearms. Napasakaan na sang kaso. Magasawa nga miyembro sang NPA nga nagsungka sa Bacolod City Police Office may panawagan sa publiko. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Karon standby naman kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nangin tagbalita. Bombo Glorifido Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kagkaroon para naman sa aton nga Bombo News analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo kautangan. Kampanyahanay ang nagay nga pusna. Halos nabatean na nato ng ila pang gobyerno nga plataporma sa mga political rally nga ginpatigayon sa mga debate amuman ini ang ila panaysayon. Apang ni isa sa ila wala nato nabatian kung paano badbaron ang aton dako nga pagkautang. Pagkautang halos kita ang magakamang kay wala na sang may nabilin sa kaban. Makaluluoy ang magasunod nga presidente. Dako nga kautangan sa iya ang ipanuble. Antes pa man magbiya si Duterte, nagingagaw pa utang sa Japan para kuno sa pandemic ini. Madamo gidabi gingastuhan ang aton gobyerno. Magluwas sa pandemic nga nagapasakit sang aton ulo. May mga nagkalain-lain pa nga proyekto nga ang kickback sa bulsa nagkadto. Ang ini nga pauna-una pananawan ang ginpadala ni Eric Molina sang Silay City, Negros Occidental. Sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Nahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
balubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon.